Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Karon nga adlaw, Biyernes, Pitsa 27 na, bulan sang Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo aton talakayon karon nga adlaw. Gainit ng politika ho. Si Mayor Sara Duterte may panugya na sa iya amay. Ga sinumbaganay na ang isyo sa pagka-presidente. Manny Pacquiao, kung magpapili kuno si Sara, posible maarangka siya mapapili sa pagka-presidente. Mayong balita sa Bacolod, 24 oras nga vaccination ipatuman diri sa siyudad sang Bacolod. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo Tambalman sa ubosipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Diri kita sa kadelikado nga panahon balatian kagawala kag tuo kinahanglan naton ang mabakod nga lawas. Kag kon proteksyon sa lawas ang paghambalan, diri masulod ang DTX 500. Gamito naton adlaw-adlaw nga tanan, proteksyon naton sa pamalatian. DTX 500 mabakal na online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Unahon ta ang sinabtanay sang mag-amay. Porte siling ni
Mayor Sara Duterte Carpio, siling niya, kung magpapili kamo, papili lang kamo nga duwa ni Bongo da, hindi nyo na pagdalon ang ngalan ko. Amo nang palayag sang anak mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga bangod, ang iya amay may ginpangabay. Dua ka bagay ang ginpangabay mo ni Presidente Rodrigo Duterte kay Mayor Sara Duterte Carpio. Ang pangabay niya na kung mahimo i-endorse ni Mayor Sara Duterte ang Go Duterte Tandem. Ikaduha nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kung magpapili Presidente ang iya anak nga si Mayor Sara, si Senador Bongo kuno, kag siya, Vice Presidente, mapaiway. Ina kon matabo. Mabalaan tala na sa Oktubre sa filing na sang Certificate of Candidacy. Natural si Sara may plano man imo. Kaya ti alin sa una ya wala pa ya mag ano-ano si Bongo ya galapta na ang pila ka mga banner. Sara Go. Papili Sara sa pagka-presidente. Sara kami kag iban pa. Ti amo ini ang nagakatabo subong. Budlay no? Kung poder na gali ang paghambalan, daw pati amay kaganak, daw maga disgustuhanay. Purti man makbugul pila ya. Palayag sa presidente, Bongo Duterte Tandem. Sus, kalin sa una galing te daw, ninapananaw na giman inay. Kay isa sang pinakamalapit nga kalyado ni Presidente Rodrigo Duterte, amo ini si Senador Bongo. Ang pamangkot da, may tsansa wala. Ang kung tsansa da ko, kung kwarta ara, tulang taon ta, kung anong matabo sini. Porte no? Sa politikaya, amo nang siling ko, wala abyan, wala kontra, wala pamilya, wala amay, wala utod, kon politika na, kag kon poder na ang paghambalan. Di mo ning manging klasik nga himplo ko matabo ang disgustuhanay Duterte nga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang Aton sang Santon Plus Airbag masadya na ni, marinagumba na ni, ang pagka-presidente sa tuig 2022. Si Senador Manny Pacquiao, ato sa Amerika, subong kapabulong pa, nagpalayag, bao spokesman niya si Monico Puentevilla, siling niya, kung si Davao City Mayor Sara Duterte, amo ang pilion sang administrasyon nga padalagadon presidente, ini siya maga-engkwentro man sa pagka-presidente dire sa pungsod Pilipinas. Sadya na ni, mainit na ini. So kung matabo ini,
kalaban-laban na ang pananawa naton si Sara Duterte do amo ang mapapili presidente. Sa likod nga ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte si Bongo, pero daw klaro nga daw pagdisgustuhan ay basi maulian kung si Sara ang magadalagan presidente, pero isa sang pagabay sang iamay nga kung pananglitan maglagan giman sa presidente, si Bongo ang kuwaon niya vice-presidente. Lantawan niyo lang situasyon, subong gabinaliskad lang ang mga statement sa pagka-presidente. Sadya ni, ate, problema ya, si Ping Lacson kag si Soto ya, gogo na. Wala na ya problema, ari sadya karon. May isa nga nagsulod, Bongbong Marcos. Siling ni Senador Amy Marcos, ang akon utod madalagan presidente sa tuig 2022. Ari na, masadyan na ini ang ining kwentuhanay sa pagka-presidente. Basit diri maguba ang pag-abyanay sang pila ka mga pamilya. Dako man mo ang bulig sang mga Marcos sa mga Duterte sa magpapili presidente. Kita mo bilang kabalaslan, bisan hindi gusto ang tao, pinalubong si Ferdinand Marcos sa libingan ng bayani. Hindi gusto ang tao, agad sekreto, lupad helicopter, lubong dito sa libingan ng bayani. Di karon, kung si Bongbong Marcos, siling ni Aimee, mapapili presidente, ari naman, sadya naman ini, mabutang naman tunga-tunga ang pamilya Duterte. Gainit, no? Gabagang ang eleksyon sa pagka-presidente. Wala pa natin matandog si Vice President Leni Robredo, wala pa natin matandog kanday Richard Gordon, gangangaman nga magpapili presidente. Pero sa nasiling ko na, ang oposisyon may konbensyon niya. Pilion lang mas mabaskog agod may iinkwentro sa administrasyon. Posibilidad, kwaon nila si Ping Lacson, Manny Pacquiao, tag-iban pa. Sa administrasyon Duterte, ini masadya ini. Kay gumawa ang ngalan ni Bongbong Marcos. Anong matabo sini? Balantayan sa masunod nga inadlaw. Ako ya palanaw ko may pagkambyo naman ang mga statement ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa aton mga kasimanwa ang nautan sa tiil bangod sa diabetes. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga
kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Sab-it lang niyo ang maayong balita para sa vaccination program. Nag-release ang syudad sa Bacolod nga 24 oras ang ila sini vaccination program sa COVID-19. Di maayo man masugod kuno sa Lunes, no? Agosto 30, dungan ini sa National Heroes Day. Di maayo man. Kay si OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr. manguna kuno sa vaccination sa second floor sang Jollibee sa Burgos Gatoslao Streets, siyudad sa Bacolod, alas 8 sang gabi, tob-tob alas 8 sang aga. Dumayo man ang tanan ngula kimpo sa adlaw, pwede ka mo makapabakuna sa gabi. Pag-aabi-abihon sang siyudad para sa first dose ang pumuluyo nga nalakip sa E1 tub-tub E5 nga kategorya. Ang mga kwalipikado ang dapat magdala sang government issue nga ID kag kompirmasyon
sang ila online registration. Ang vaccination sa mga lugar ang magapadayon kada Martes kuno, Huwebes kag Sabado nga adlaw. Ti mayo ini. Nami ni nga balita sa babaw sang Jollibee ha. Nami ini kay alas 8 sang gabi, tubtob alas 8 sang aga ang mga nagatrabaho sa gabi nga hindi makapabakuna sa adlaw pwede sa alas 8 sang aga. Sa adlaw kung may trabaho, sa gabi pwede sa kakanto alas 8 hasta alas 12, alauna da. Kaya alas 8 sang aga pa matapos ang bakunahay. Manami ni para sa aton mga utod para nga makumplito na nga ang tanan-tanan makapabakuna base palang kaluyan nga mag-iskirda na si COVID-19. Kang mauli-ulian man kita makalagaw-lagaw man kita nga hindi na kita hagad sok-sok sa face mask, face shield, kag social distancing. Makahuding-huding naman kita sa mga grupo ang pamangkot sano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03. Happy birthday landa kay Sapera Wabi Salanga Kalugod. Wabi, happy birthday. Standby na
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Warad. Radio Aksyon!